Sa number 4, isa, tubtub-duha ka mga persona ang posible nagpatay sa 17 anyos kadalagita nga nasapwan patay sa Reclamation Area sa Bacolod suno sa PNP. Reward money ang ginatanyag sa makatudlo sa suspect. May ara na karon sang person of interest ng Police Station 1 angot sa kamatayon sang 17 anyos kadalagita nga si alias Freya. Suno kay Police Captain Francis de Pasukat, ang hepe sa Police Station 1, sa paglantaw nila isa tubtub-duha ka mga persona ang nagpatay sa biktima. Kahapon, pasado alauna sang hapon sa masapwan sang isa ka tricycle driver ang bangkay sang biktima sa kakugnaan sa likod sang Pope John Paul II Tower sa Reclamation Area sa Bacolod nga sakop sang Barangay 12. Wala na sang shorts o kundi largo kag wala naman sang underwear ang biktima sang masapwan kag naka-blue ini nga t-shirt nga uniform niya sa isa ka construction supply company kung sa diin isa siya ka trainee. Nakahigot ang iya nga mga kamot. Pinagi sa iya nga t-shirt na kumpirma sa mga pulis sa mga empleyado sa construction supply company nga siya si alias Freya. Paray ng investigasyon sang PNP sa kaso kag ila ginatutukan sa karon kung sanday sino ang iya nga mga kaupdanan antes na sapwan ang iya nga bangkay. Ginpang isa-isa naman sang pulis ang mga CCTV malapit sa lugar. Nagtanyag si Bacolod City Mayor Greg Gasataya sang 100,000 pesos nga reward money sa makatudlo sa suspect.